Yeah. Okay, mga kabyanan, yari naman kita karon sa aton nga palatuntunan, no? Sa aton nga YouTube channel. Kay siyempre daw damo ang nag-ilog sa akon nga mga kon nga to, no? Nga Virilio Pirot Pitsilyer. Sa subong ginalain aton para nga dali ninyo dakpan. Nagati ulo ini ang harana. Pirot harana. Na muna na, ang tandaan nyo, madali nyo na madakpan. Before gali, no? Aton nga pagpadayon, shout out ni Dili Anay Dira, sa kay Edwin Gaya-Gaya sang Saudi Arabia, no? Sa kay Baldistamon Family, sa San Pedro, San Jose, Antique. Kagsubong man sa kay Tanati pamilya, sa mga Tanati pamilya, no? Sa Himamaylan, Negros Occidental, kagsubong man sa kay Roger Kaskiti, sang Lasti Aucon Lasti Junior, kag iya mga upod nga nagaubra sa pututan. Okay, yari dulot ko sa inyo ini sa kambanon nga pasensya ka mo, iti may kudigo ako, balaan mo kay ina ko lang ni nga ginahuman. Ti gina-practice ko lang pa iti kinahanglan na ilod nato na ini sa YouTube. Kung makuha ti, pwede na mo request pa una ko gina ini sa YouTube. Ini nga ambano nagating ulong. Tuig 2020. Kung basi ko na daw linon ko pagani ini ang enhanced community quarantine siguro na. Sige lang anay. Ito mo lang. Okay, yari ang isa ka ambahanon. Disdi kita nagkabuhi sa tuta nga tinubuan, wala kita makasalapo sang amo sini nga hitabo. Ang tuig nga 2020 nagbilin sang hantumanan, mientras kita nagakabuhi hindi gid naton malimtan. Bangod sa COVID-19 nga ginakahadlukan, nagpakurog sang Pilipinas kag sang bugos nga kalibutan, naghimo sang solusyon ang aton panguluhan, kinmando nga mag-isikyo kit ang tanan. Masubok nga sistema ang naabtan lockdown sa iban nga banwa, nawat-an na sang obra, malayo pa sa pamilya. Kung parte sa kinahanglanon sang mga Pilipino, handa man sa pagbulig ang aton nga gobyerno, ang katapok sang isipi, amo ang otorisado sa pagtulong sang ayuda sa diktado. Tungod kita nagpamuyo sa mahal nga makaako, ipahilayo ang katawhan sa mapintas nga balatian. Bangod sa COVID-19 nga ginakahadlukan, nagpakurog sang Pilipinas kag bugos nga kalibutan, naghimo sang solusyon ang aton panguluhan, kinmando nga mag-isikyo kit ang tanan. Enhanced community quarantine ang dapat ipatuman, agod ang COVID-19 malikawan. Ang enhanced community quarantine ang dapat ipatuman, agod ang COVID-19
kawan. Okay, amoy ato pasensya ka mo no kung nagataramili kita tay kay tay bag-o lang nato ina nga ginpanghimo ang mga ambanon. Pero importante kita nay iubos ta nay ang mga kanta ta ka upload sa sa YouTube. Kaga matapos na maubos ko na ka upload, pwede na kamo ka-request. Kay base kung na sa pila ka adlaw maka-programa kita live. Okay. Yari pagdali ang isa ka ambanon nga nagatigulo ang pispis nga bukaw. Ini iyan ni isang magkatigularangan sang una pero gin pangtadlong na natunla kay daw medyo daw nalipat tao hindi naton gin man mga kwan naghimo lang kita sa aton nga ano. Daw pispis nga bukaw ang halimbawa sa adlaw kagabi pirmi lang sa tangha. Ang pispis nga maya wala gid maawa. Sini nga kung dughan naga balak buon. Wala ka kadumdum sangkin saat mo sadto nga ako gid lamang ang higog maun mo. Wala gid magdugay nakakita ka sang bago. Salamat sa gugma-gugma mo nga palso. Udughan anto sa singpili mga kalisdanan nga hulog sang langit. Mamatay gid ining lawas ko kung dili mo tamtong ubulak nga magayon. Wala ka kadumdum sangkin saat mo sadto nga ako gid lamang ang higog maun mo. Wala gid magdugay nakakita ka sang bago. Salamat sa gugma-gugma mo nga palso. Udughan anto sa singpili mga kalisdanan nga dulot sang langit. Mamatay gid ining lawas ko kung dili mo tamdon ubulak nga magayon. Kung dili mo tamdon ubulak nga magayon. Kung dili mo tamdon ubulak nga. Okay, amoy ato ang atong ambahanon nga nagatigulo pispis nga bukaw. Kag sa madason kong ambahanon idulot ko sa inyo ining isa ka ambahanon nga ginapangabay nyo gid no. Iniya sang 1970s pa ni 1978 pa naton ini nga na-record. Kag ginapangabay nyo gid nagatigulo malinong ang kagabihon. Okay, yari ang ambahanon nga nagatigulo malinong ang kagabihon. Malinong ang kagabihon, mamingaw nga walay sangli. Nagtago ang imong kagayon nga sa akon may pag-ambi. Hinuganas ang kakahuyan, linagkat sa akong
Pinahingaw ako palangga, kung dili ko ikaw makita. Bisan ako nakakatulog, multi lang magtapungawan. Ang masubo ni mong atingon, ang gahari sa panumduman. Palapit na o palangga, kag imo ako hakson. Ang masubo ni mong atingog, ang gahari sa panumduman. Palapit na o palangga, kag imo ako hakson. Ang matamis ni mo nga halug sa aton mo ipaagum. Okay, amo yan to ang isa kang banon na nagatigulo kag ginapangabay gid ninyo. Nagatigulo malinaw ang kagabihon. Ari pagalino, ay daw nga limtan nato ni galing kay tigig na pangabay gid sang tanan. Ining ang bahanon nga nagatigulo kampo nila Dio. Sa higat sang sapa sa kampo nila Dio, may turiting manok nagnaarado. Hinali tumalapit isang litaw, nang nahas magsulat sang kamutyang tubo. Diniktas ang apa, sinulat sang kumpo, binasa sang bulat na mati ang bungol. Testigos ang bukod sa pagkamatuto, na akig ang lupot kay dili katindog. Kinuha ang gitara kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay. Umabot ang sungi, kinangkahan dulay, ang tugtog kag tiang, amo ang nagsabay. Kung madumduman, bugtot ko nga bugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitensya sang bayaw ko nga tiro, dughan ko gapulurya ko. Dugangan paman gani sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Gindamguta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gindigay sa tirsuhan, gugmata sa raynahan. Kung madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitensya sang bayan
biras ko nga sungit, dughan ko kay daw mag-isip. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapon. Anhon kay swerte nako. Okay, amoy ara nang ginapangabay nyo. Ari pagid no, idulong ko naman sa inyo ining isa ka ambahanon nga nagatigulo ng mutya sang kasakit. Ganon sa buhat ugaling butigon, maluid kagalising tagipusoon. Ang akong pagamlit madugay nga tion sa isa ka piso. Gilayong diin ng matamis nga ginpanuan, labas pagkaayo sa panumduman, sa hinali lamang imo kalimtan mutya sang kasakit. Ako hinalikupan, bagay sining sulat gisip-gisiun ko. Gisiun sunugon upod sang litrato, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamko. Pananglit dam kulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tiniong nga mo ang nagpilas pusoon. Bagay sining sulat gisip-gisiun ko, gisiun sulubong upod sang litrato, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamko. Pananglit damko lang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tiniong nga mo ang nagtugan, sa tagipusoon.
sa tagi puso. Nagibot man ako ka nahulog ba? Sabi ko anay kung ano nang naglupok. Gali kay ko na ng basiyo sa soft drink. Gamay la kumano ba? Okay, pagi sa tuling ambanon, mutya sang kasakit. Bilang pangatapusan naton nga dulot sa inyo. Ikalima na to, no? Idulot naman naton sa inyo ini sa kambahanon ng artikulo handumana. Swerte ko git pala ini ay badlik sining akong kapalaran. Imo ako nga ginbayaan sa malapat day nakalalauran sa diin ko nabala pangitaon ang matamis ni mo nga pulong. Gintukan sa akong nakapakalipay sa tagi-pusoon. Kapuhi ko sa karon bisan manuang gangaton. Kabubot kong kugit na pagabato kay iningalawas bisan anong dangatong pagabatasong krusang lit swerte na ako. Yari ang singsing ko batunan handurawan mientras buhi kita. Hilway ikaw sa imong paglarga kapag pangalipay sa puder sang iba. Bilang isang inahandurawan sang kalipay nga atong ginsaluhan. Kalipay nga walay katapusan na pang nagpabilin nga handumanan. Kabuhi ko sa karon bisan anuang dangaton. Kabubot kong kugid na pagabatunon kay iningalawas bisan anong dangaton pagabatasong kusang lit swerte na ako. Yari ang singsing ko batunan handurawan mientras buhi kita.
handumanan. Okay, amoy atuli no, bilang pangatapusan naton ng ambahan no, naging dulong sa inyo. Base sa paano, base maka-live kita. Okay. Madaming salamat kag babay ang sa inyo.